magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng aming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga pinalangga ako nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Martes, sang ikalima nga simana sang Kwaresma. Magsalig sa Ginoo, magmabakod kag magmaisog, huo maglaom sa Ginoo. Mga muyo kita. O Dios nga maluluyon kag mahinuklugon, itugot nga ang imo panimalay ang simbahan, magpadayon sa pagtuman sang imo kabubuton, agod sa amon mga inadlaw, ang mga nagaalagad sa imo sing matuod, magdamo kag magtubo sa pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 8, versikulo 21, tubtob 30. Si Jesus nagsiling sa mga Fariseyo, "Magalakat ako, kag pangitao ninyo ako, pero magakalamatay kamo sa inyo mga sala. Kundi ako makadto, hindi kamo makakadto." Gani ang mga Hudiyo nagsiling, "Nagakahulugan bala ini nga manginmatay siya sa iya pagsiling, kundiin ako makadto, hindi kamo makakadto?" Si Jesus nagsabat, "Kamo nagikan diri sa idalom, pero ako naggikan sa ibabaw. Nagikan kamo sa sining kalibutan, pero ako wala nagikan sa sining kalibutan. Amo ina nga nagsiling ako sa inyo nga magakalamatay kamo sa inyo mga sala. Kung hindi kamo magtuo nga ako amo ako, magakalamatay gid kamo sa inyo mga sala." Ginpamangkot nila siya, "Sino bala ikaw?" Si Jesus nagsabat, "Ginsugiran ko na kamo halin pa sa ginsuguran. May madamo ako nga mga butang nga inughambal kag inughukom sa inyo. Ugaling ang nagpadala sa akon amo ang matuod, kag ginasugid ko sa kalibutan ang akon lamang nabatian gikan sa iya." Wala sila makahangop nga nagahambal siya sa ila na nungod sa amay. Gani si Jesus nagsiling sa ila, "Kun inyo na mabayaw ang anak sang tao, makilala ninyo nga ako amo ako. Sa sadto nga tion, may baluan ninyo nga wala ako sing ginahimo nga akon-akon lamang, kundi nga akon ginahambal, amo lamang ang ginatudlo sa akon sang amay. Kag ang nagpadala sa akon, nagaupod sa akon. Wala niya ako ginapabay-i, kay ginahimo ko sa gihapon ang iya nahamutan." Madamo sa mga nakabati sining ginhambal ni Jesus ang nagtuo sa iya. Sino bala ikaw? Amo ini ang pamangkot sa mga Pariseyo kay Jesus. Sa matuod lang, madamo na kabeses nila masumalang kag mabatian si Jesus sa iya pagpanudlo, apang ang ila mga huna-huna kag tagipusoon, nagpabilin nga matig-a kag sarado, nga bisan pila pa nila kasulit pamangkuton si Jesus kung sino gid bala siya, sila nagapabilin nga resistant sa iya revelation kag mga pagpanudlo. Sa sini nga mga pamangkutanon sa mga Pariseyo, aton man pamangkuton ang aton kaugalingon. Sino gid bala si Jesus sa aton kabuhi? Sa madugay na nga mga tinuig nga kita nagasimba kag nagaalagad sa iya, ay hanakilala na gid naton sang lubos ang aton Ginoo. Mga utod kag abyan ko kay Kristo, sa aton ebanghelyo sa sining adlaw, padayon nga nagapahayag kag nagapakilala si Jesus ang iya kaugalingon, kag iya gid kina-emphasize ang iya identity nga siya anak sang amay, nga siya naghalin sa ibabaw kag indi diri sa duta.
Sa mga tinagaan ni Jesus, aton siya makita nga convinced sang iya identity, nga siya anak sang Diyos Amay. Amo man nga rason nga klaro man sa iya ang iya tinutuyo sa pagkaridiri sa duta, agod luwason ang katawhan sa sala, lamang nga magpati o magtuo sa iya. Sa sining nga ehemplo ni Jesus, makakuha gid kita sang model sa aton man pagpanglakaton, ilabi na gid sa sining last week of Lenten season, kundiin ginagaan kita sang okasyon kag oportunidad sa aton spiritual life nga magpadalom sa aton relasyon sa aton Ginoo kag magpadalo man sa pagkilala sang aton mga kaugalingon. Gani, ilang taon naton si Jesus sa clarity kag conviction niya sa iya identity kag mission. Bisan wala ginpatihan sa mga Pariseyo si Jesus bilang isa ka Dios, padayon lang siya sa paghimo sang iya misyon. Wala siya na discourage, wala nakutos. Klaro sa iya ang iya goal sa pagkari kag pagpangabuhi upod sa tao sa kalibutan. Amo gali ini kun may healthy conviction sa aton identity bilang mga anak sang Dios. Hindi kita malihis sa alagyan pakadto sa Amay, sa aton final destination. Bangod, focused kita kung sino gid bala kita diri sa kalibutan, ngang aton gani kabuhi o malagi lamang. Kung kilala nato ang aton kaugalingon kag gina-embrace ang kamatuoran nga kita mga anak sang Dios, wala sang problema, mga upang o kung ano pa nga nagkalasari-sari nga pagpanghangkat ang makapabag down sa aton pagtuo. Instead, sa atubang sang sini nga mga pagpanghangkat, mas nag-iisog pagid kita kag ang pag-give up wala sa aton bokabularyo. Bangod kay kita mga anak sang Dios, kabalugid kita nga may Amay kita sa langit nga nagatamod sa aton kag nagaupod sa aton pagpanglakaton sa kabuhi. Amo nga makapadayon naman kita sa paghatag witness sa aton kabuhi sa mga halimbawa kag mga pagpanudlo ni Jesus. Padayon kita nga nagabag-o, we change for the best version of ourselves. Kag tungod anak kita sang Dios, ginasikway kag ginabiyaan man nato ng sala kung kita nagakatentar sa allurements sang yawa. Hindi kita nagapabilin sa sala kung kita nagakahulog diri. Bangod, una sa tanan bilang anak sang Dios, sa pihak sang aton pagpakasala, yara ang aton Amay sa langit nga handa magpatawad sa aton, kag handa nga magpanglakaton liwat padulong sa aton matud-tuod nga puloy-an. Mga utod kag abyan, akon kamo ginaimbitahan sa sining nga adlaw sa pagpadalong pagid sang aton pagpamalandong nahanungod sa aton identity bilang mga anak sang Dios. Pamangkoton nato ng aton kaugalingon, ano nga parte sang aton kabuhi nga na-experience gid naton ang pagkaamay sang Dios sa aton? Kag ano ang mga experiences sa kabuhi naton nga gin pamatud-an kag gin pangabuhi man naton ang aton pagkaanak sang Dios? Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw